Hala, pila ka mga residente sa Iloilo City na budayan sa pagpangita sa mabaklansang tubig kasunod sang pagpasirado sa mga water refilling station. Samtang Iloilo City LGU nagakinahanglan sa mga personnel para sa hydration unit sa pagbulong sa mga pasyente nga may gastroenteritis. Inigitutukan ni Zen Kilantang live nagikan sa Barangay Santo Rosario Duran, Iloilo City proper. Zen? Adrian Kate, padayon ng pagsaka sang kaso sang gastroenteritis sa Iloilo City. Magluwas sa mga bubon kag water refilling stations. Ginatutukan man subong sang City Health Office ang mga ambulant vendors kag ang mga kalan-an nga nagaserbe sang service water. Dugang nga kabugat para sa mga residente ang pagpangita subong sang water refilling station nga nagaserbe sang matinlo nga tubig kasunod sang pagpasira sang Iloilo City Government sang pila ka refilling station nga wala nagakomply sa pagsulundan. Suno kay Manang Rosalinda, bisan pa nga pasado sa water testing ang ila ginabaklan sang ilimnon nga tubig, ginapabukalan nila sa gihapon bangod nagakabala sila nga magmasakit. Ito mabudlay gid ma'am eh. Mabudlay gid yawan kami pangita kung di kami mabakal. Bisan sa nawasa mabudlay man. Pa-sterilize ko man ang yapon. Gina-sterilize ko ginang mineral kag ang ano. Sa ako wala na ako mineral nawasa. Diri sa Barangay Concepcion City proper, nagahilera ang mga containers ng tubig. Sunod sa barangay official, nabudlayan ang mga residente bangod mangita pa sila sa water refilling station. Gani nagtap ng barangay sa isa ka water refilling station, agud masuplayan ng mga residente. Kaya na amo na gani ginhimo ko na lang gitawgan ko nga ako nga amigo nga masuplayan ti subong nga munawlat-ulat namo. Ang iban nga mga water refilling station nagpaskil na sang updated bacteriological examination bisan nga wala makitaan sang E. coli kag coliform. Ang isa ka water refilling station hindi sa gihapon maka-operate kung wala sang business permit kag sanitary permit. Subong nga muna ang aton nga gina-intensify gid naton ang pag-inspect kapin pa sa mga water refilling stations naton. Hindi lang subong ginatutukan namon ang mga ambulant vendors gid. Kompleto ang mga health cards nila. That's why nagpabulig na kami sa aton nga compliance team. Diri sa Barangay Santo Rosario Duran City proper, may isa man ka water refilling station nga ginpasira bangod magluwas nga kulang sa dokumento, nagpositibo man sa E. coli. Nagbisita na ang City Health agud magkuha sang water sample sa water sources sang barangay. Sunod sa kapitan, may 4 ka residente ang nakabatsyag sang pagsakit sang tiyan kag diarrhea apang nag-alayo na. Nahibaloan nga isa sa narecord sang City Health Office nga ginbawian sang kabuhi bangod sang acute gastroenteritis ang 11 ka bulan nga baby girl sang August 31. Apang suno sa kapitan, acute dengue ang ginkamatay sang bata. Nagsala lang ang ila finding. Amo na. Naluoy, damo gani, naluoy kay kanami nga bata ng healthy ang lawas. Di kung gastro daw hindi na healthy ang lawas kag nami ang itsura ng bata. Paatag naman sang City Health Office, wala diri may ginambal nga dengue ang case sa bata. So ang iya lang din nga history nag-point sa ang ka-point na ang iya nga cause sa iya nga admission is diarrhea and vomiting and also convulsions. nahibaluan nga nag-aarkilala ang pamilya sang bata sa barangay bangod tagagimaras ang mga ini. Sa pinaka-latest data sang CHO, naglabot na sa 393 ang kaso sang acute gastroenteritis sa syudad sang Iloilo. Kabahin sa 12.5 million pesos ang calamity fund ang pag-hire sang dugang nga personal nga magatatap sa mga pasyente sa hydration unit sa Sook Arevalo. 8 ka doktora, 25 ka nurses, 6 ka medtech, 4 ka lab aides, 9 ka nursing aid, 9 ka utility kag 3 ka driver. Kate, sa tion nga makompleto na ang mga medical personnel, medical supplies kag mga bulong, mag-ooperate naman ang hydration unit. Samtang ginaganyat man sang City Health Office ang mga residente nga magtemprano pa sa pagkonsulta sa mga health centers kag hindi na paghulaton pa nga maglala ang ila sitwasyon. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.